Nang subong di ko maintindihan ang akon nga kaugalingon kay nagapalibog subong isang pagpangita pa man sang medyos kung paano iplastar kay mo nagulpiada man mo tag una man sa kapigadon na subong. Ma'am, paano na to nabalaan nga si Ma'am Christine ini nga napatay sa engkwentro, ma'am? Sa balita sa September 15 sing aga mga alas 7 nabasa na kon sa Facebook sang iban nga nakita nga akon ngalan kag may ngalan sang akon bata amo to nabutang lang nga gindala sa tapas punerarya sang tapas so amo to nga nagtagto ako pangita kay way manabutang ko din nga punerarya mo para ma-identify ko kung ano. So, sa September 15 pa lang, ma'am, nagkadto ka na sa tapas, kaga dito mo nakita, kaga na-confirm nga si Ma'am Christine did ang napatay, ma'am. Oo. So, ma'am, it depends po sa inyo, ma'am, kung sabto nyo ining pamangkot, pero aware kita ba lang, ma'am, nga naging part si Ma'am Christine sa grupo nga si ni ma'am? Sa amo sina, hindi mo ko kahambal nga hindi mo ko kahambal nga ano, pero basta, sa kadugayon na yung nadula siya nga way sa kapuli, siyempre, kag amo na din may picture nga ginpakita ting mambala ko nga amo gid man na siya nagsulod siya sa pag-armado. So bali-gali, ma'am, nadura ini si Ma'am Christine naghalin sa inyo balay, ma'am, wala ka mo kabalo balaan nga naglakat siya pero hindi balabot silingon nga mga magsulod sa armado kung ano ang iyayambal dugay na namo mga bata pa na siya. Tani nga mo, first year pa lang yan natapos. Ano kami siya nga mangita lang ng Diyos paano, wala kang patapos. Yung iya, kay tugod sa kapigadon, bisan ako sapatos niya, hindi kami ka bakal. Siyempre ka, pangayo ka pa kung paano nga siyempre ka high school, complete uniform. Hindi complete uniform, hindi sila kasulod sa eskwelahan. Kasi sa uli ang baya, siya na lang mangita ng Diyos ang iya kaugalingon. Kay kabalo siya mag-videos kag hindi niya gusto nga magpabugat pa sa amon magpalibog kay damo man nga daan nila mag-utod di mo na nakaya niya kayahon niya bisan ano lang klase trabaho mamugon man siya kung ano importante nga maka-videos siya kung paano ibuyon kaugalingon niya kag pangitaon niya kung anong gusto para sa iyo. So bali mo na, ma'am, ang hambal niya sa inyo. Ano po nga tuig ini si Ma'am Christine naglisensya sa inyo nga malakat siya? Tapos siya sa first year, malakari man lang sa disesyon, may mga star sa tawong, may mga mamugod siya sa talamnan, nga muna bala, nagasuhol sang amuni, dahil sang ulihin na yan, ay nabalaan, dugay na way ka communicate, hindi ko balaan kung paano, umili kung ano gini ang iya nga trabaho, siyempre, ang hambaya ba lang mangita sa sang iya medyos kung paano ya kayahon niya kag masolbar ang problema niya. So ma'am, pira na ni edad ni Ma'am Christine, ma'am? Sa subong 30. Opo. So sang first year college niya pa siya naglisensya sa inyo? High school, madugay-dugay nagali, ma'am, nga wala na ini sa poder niyo? Oo, pero ano lang siya nga bit sa ang bawa bit makita man siya namon kisa nakattulang man lason ng bahay niya nagubra sa amon ni. Di mo na bala dayon ng may kwarta siya. Kason may masupot siya sang kwarta para iya nga pag-eskwela. So nakatapos na siya, ma'am, pag-eskwela hambal niya sa inyo, ma'am? Wala na. May na piliin siya kung nakapamugon kung ano. Da mo lang na. Siyempre, uway ka siyang Italya kung paano, kung gali iya sinayalin sang una nga bata pa. Responsable nga bata, mapisan ka. Ang mga pamangkot niya nga hindi masabat, siya yaga pangita sang Diyos paano, sabto. So, ma'am, ang sa pagkadumdum mo, ang last nyo nga kitaan ni Ma'am Christine, ma'am? Magani ang barko? More than 10 years. More than 10 years nga, uway kami kitanay. Huwag mo siya kapuli sa balay. So, kaya rin man ko di sa Iloilo. Kaya pangita man ko sa videos kay problema sa panimalay namon. Nga kinanglan, kwarta kay may balang iya utod ng isa. Pag in-rape sang tao, kinanglan hearing kada halos. Dua-dua kasi mana. Ipagasto naan kada hearing. Siyempre mo na.
So sa 10 years na ni ma'am, nakagi man ba kamo call or communicate sa cellphone ni ma'am Christine? Sa 10 years, kakul man. Pero wala ka tayo personal. Wala. Kakul man, pero hindi bala siling kung ano, kung hindi ko mano, kung saan uya ko ginakul, kung mapakilala siya. Kasi ay napatay ko cellphone, kung di ko kilala mga tao kung sino tawag sa ako. So sa subong ma'am, after mo nga gintuan si ma'am Christine sang September 15 sa Tapas, diin na po ang nga bangkay sa subong ma'am. Ari na, ginadala na naman sa isang nirarea dire sa syudad. Agad ko nga mahimos ang iyang bangkay, kay kabudlay kung dito sa Tapas, kay kalayo-layo. So kung dire, siyempre, malapit dire sa syudad, damo sang pwede pangayuan sang bulig. Pag hindi ko ya gusto nga sa baron sang mga sa miyabi kung may mga mapatay nga mga PE o kung militar nga membro sang pamilya mo, siyempre damo sabad. San gani pagkatabo sang amo to ambal sa mga bata sang September 13 hasta 14 may nagapaniid sa amon balay. Kasi na kungkoy pa nila ang igo namon. Hindi. Nagugmat ang mga kabataan ko pag apo ko nga may nagatiid. Igaliin mo amo na. Gusto ko hindi untatanan nila ang pagsabad sa amon pamilya. Kay ara na kita na ang bangkay sa mga bata. Kag matudaan ko nga nag-inti siya. Kung ano man ang iyang rason, ano kabakod siyang iyang rason kung nga amo ginangin sudlan niya angot sa problema. Kaya iyan na. Kay nagpanginmatay sa dira sa iyang gusto. Ako nang tao ako na. Bata nga gin ano diri sa amon. Isa ka bata ma'am? Isa ka bata. Yung tao sa inyo ma'am? Dako na. Siling iya bata. Tiging kuha niyo ni siya Mapon, bata yan. Pag nang itsura do mo amo. Tote muna. May kaaki kita ma'am, may kasakit kabuot bala ma'am nga amo ni ang natabo kay ma'am Christine as a nanay ni ma'am Christine nga nahimo niya ni kag amo na ni ang nga kinatapusan ma'am. Sakit man ang buot. Sa balat yagon tani nga matulon nga amo ini ang iya nga sudlan. Kung sa bagay madamo sa nagambal damo ang pangitan-an sang trabaho nga amo ginabi ang iya.